Para sa mga balita sa buong adlaw. 9 firecracker-related injuries na record. Siyam ka firecracker-related injuries na record sa Western Visayas sini nga Paskwa. Liwat nga nagpahanumdom ang Department of Health o kung DOH sa publiko nga pilion ang healthier and safer options sa pag-celebrate sang holidays. Ini matapos nga makalista ang rehiyon 6 sang siyam ka fireworks-related injuries humalin Disyembre 21 tubtob Disyembre 25 sa sini nga tuig. Mas manubo ini sang 44% kumpara sa nagligad nga tuig nga nakarecord sang 16 ka insidente. 3 sa siyam ka reported injuries ang dala sang buga. Kalabanan sang type of injuries nga na-report amo ang blast kag burn injury sa kamot, mata, kagiban pa nga bahin sang lawas. Wala man sang na-report nga mga kaso sang ginutdan kamot, fireworks ingestion kag stray bullet injury. Paskwa sa Iloilo nangin matawhay. Ang pagsilibrar sang Paskwa nangin matawhay suno sa Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO kag Iloilo City Police Office o kon ICPO. Suno kay Major Rolando Aranyo tagpamaba sang IPPO nga nangin malinong kag matawhay ang probinsya bangod sa bastante nga kapulisan kag force multipliers. Ginpahayag ni Aranyo nga nangin matawhay ang selebrasyon subong nga tuig kung ikumpara sang nagligad nga tuig. Nagpanugyan man ini sa publiko nga ipadayon lang ang kasubong sini nga sitwasyon kag iselebrar ang bag-ong tuig nga matawhay kag malipayon. Sa pihak nga bahin ginpahayag ni Colonel Jurisdi Coronica, direktor sang ICPO nga nangin malinong kag matawhay man ang pagtakop sang simbang gabi sa syudad sang Iloilo. Suno sa iya wala sang insidente nga na-record sa 7 ka distrito sang syudad sang Iloilo. Inibase man sa ginreport sa iya sang station commanders. Iya man ginpahayag nga padayon ang monitoring nila hasta sa Dinagyang Festival nga pagahiwaton sa January 2024. Para sa Panay Balita, ini si Jen Baylon, ang inyo ka-PN. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.